Kaadlawan ni Mayor Jet Treñas ginsaulog kaupod ang mga empleyado sang Iloilo City Hall. Espesyal ang pagsaulog sang kaadlawan ni Mayor Jet Treñas sa buong adlaw. Isa ka misa ang ginpatigayon sa guwa sang Iloilo City Hall building, kaupod ang mga empleyado, mga opisyalis sa syudad, kag ang pamilya sang alkalde nga sanday Councilor Miguel Treñas kag First Lady Rosalie Sarabia Treñas. Lakip sa pangamuyo sang tanan ang mahatagan sang malawig nga kabuhi ang amay sang syudad kag kabaskog para padayunon ang naumpisahan nga pag-uswag sang syudad. Magluwas sa misa, may birthday cake man nga ginhalad ang mga empleyado sang City Hall para kay Mayor Jet Treñas. Kasunod sini, amo ang paghatag sang mga kabataan sang bulak para sa alkalde. Malapit si Mayor Treñas sa mga bata bangod sang iya mga apo. Ganiging kalipay gid sini ang tribute sang mga kabataan para sa iya. Ang tanan nga ginaobrata hindi man ni para sa aton. Ang ginapaobrata para na niya sa aton nga mga kapuhan, no? Ako nalipay gid ko apat na apo ko, ang duwa mampangan ko na. Kaya masadya na sila. O galing ang mga kabataan kong ilayang ginahatag sa akon niya po, babayi. Gusto ko man tani may lalaki ko. Nagahatag man sang testimonies ang pila ka mga empleyado kung paano nangin inspirasyon sa ila ang alkalde. Suno kay Mayor Treñas, importante nga may maayo nga binuhatan para sa ulihi, ini ang pagadumdumon sang kadamaan. Ang aton diriya nga pangabuhi agi man ang tanan. Pero ang imo na buhatan hindi balipatan. Amo na, we always try to do the best and always for the greater glory of God. So nagpasalamat ko sa inyo tanan, 66 na po. Lakip sa birthday wish ni Mayor Treñas amo ang padayon nga pag-uswag sang Iloilo City kag mapaayo ang pangabuhi sang Tagsa ka Ilonggo. Kapasalamat ko sa inyo tanan. You know, if there is something that we have done together, it is that sense of pride that we have instilled on everyone. Sa aton nga mga taga City Hall, proud kita nga hari kita di obra. Kay kadamo sa aton na obrahan. Kadamo sa naobra sa nagligad nga 3 ka tuig, subong kadamo pa sa ginaplano naton. Handom man sini nga mapaayong serbisyo para sa mga pumuluyo kag madugangan ang mga programa nga may dako nga epekto para sa kayuhan sang tanan. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.